Pasko. Liwanag, ligaya, light, joy, klaridad, alegria, kasanag, kasadya. Lamrag kalipay, sa hayag kakulakan, kahayag kalipay, raniyag, ragsak. Halimbawa, likat, sigay, lilini, liwanag, kaugmaan, suluating tula. Kibuyo, rukupi, illumina, joya, yang bang shiway, lumiye, joa. Bet children, adawa, fara, oro, sheros, alegria. Liwanag at ligaya, nagmumula sa iyo, ikakalat sa mundo. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ngayong Pasko, magdiriwang ang mundo. Sa pag-ibig mo'y may himala, may panibagong simula. Ngayong Pasko, babalik ang saya, dahil ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. Ikaw lang, ikaw lang, ikaw ang liwanag at ligaya. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. Masakit, masubo, masadya, mabudlay. Mga naagyan nga nagatudlo sa matutuod nga kahulugan sang kabuhi. Mga kasaysayan nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa lanari-sari nga henerasyon. Gani, isulat kagipaambit sa diary sang inyo kabuhi, ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pakikugma ara sa aton. Karina, mamati ta! Dear Life. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Dear Life. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Masakit, masubo, masadya, mabudlay ang mga naagyan nga nagatudlo sa matutuod nga kahulugan sang kabuhi. Mga kasayan nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga naghatag inspirasyon halin sa narisari nga henerasyon. Gani isulat kagipaambit sa diary sang inyo nga kabuhi ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pagigugma yara sa aton. Karina, mamati kita. There's just too little of what the world needs now. Maayong hapon mga kaalagad. Welcome naman liwat sa aton nga bag-o nga episode, ang Dear Life. Kaupod ninyo sa masunod nga isa ka oras ng inyong mga siesta time mga kaalagad. Subong Wednesday afternoon. Yes, December 2, 2020. Beams and moonbeams enough to shine. Kamusta ka mo mga kaalagad? Subong December na. We are close to Christmas Day.
Kamusta na da ang aton nga pagpreparar sa palaabuton nga Pasko? Kay syempre kahapon nag-December 1 na, December 2. So angan-angan basi pagbugtaw naton 25 na, charot. Mga kaalagad, malapit na gid lang ang Pasko. Gani kung sa subong nga mga inadlaw, sa pag-abot sang Pasko, syempre may mga preparations kita. Biskan waay-waay kita. So, hindi kita natin malikawan may mga preparations like, syempre, mga simple lang, get together, bisan mga ano lang mga magbakal ka lang sang pagkaon lang, makapafeel sa imo sang ginatawag ng Christmas. Kung mag-shopping man kamuda, sa mga market manda, sa mga malls manda, mabakal gid ka mo sa mga pagkaon, sa mga decorations. Actually, hindi lang subong December, kundi sang pag-umpisa gid sang bare months. Diba? Sang September, nag-umpisa na kita, amat-amat na kita. Pang decorate sang ato ng mga puluyan. Bisan balaan naton nga sa subong nga panahon do damo gid nagbag-o. Sa aton paginawi tungod sang pandemic, damo gid mga changes, pero sa gihapon gusto gid naton nga ma-feel gid naton nga bisan ano pa ang matabo, maabot gid sa aton si Jesus Christ. Ang matuod-tuod nga rason sang pag-celebrate naton sang Christmas. Diba? Magaling nila, Jesus is the reason for the season. And hindi ka natin pagkalimtan mga kaalagad aside from mga pagkaon na kauno naton sa tion sang Paskwa or sa mga bayo nga baklo naton. Kay basi gusto natin magbakas ng bagong nga bayo for the Christmas or sa pagsimba naton. Or may ara pagid kita da nga gusto baklon sa tion sang Christmas. So, ang pinaka-importante gid is ang aton nga ang aton pagpalanggaanay, paghinatagay kay amo gid na ang gusto sa aton Ginoo nga kung ano ang aton nga naangkon materially or physically tungod sang Christmas nga ini, tani hindi ta malipatan kung ano gid ang matuod-tuod nga kahulugan sang Pasko. Wala kay especially during this trying time mga kaalagad nga bisan waay-waay gid kita. Tani isa tiyon sang Pasko maka-share kita sang aton nga blessing sa ipan. Kay bala man naton nga madamo sa mga kauturan naton nga naapektuhan gid especially ang mga kubus gid. Hindi lang halos tanan man, pero ang pinaka naapektuhan gid is ang aton nga mga kauturan nga waay-waay gid. Gani kung may ara makamuda sulusubra, pwede nyo man sila nga masakop sang inyo nga pagpamasko, charot. Di ba mga kaalagad, nothing better sa Christmas kung nagapalanggaanay kita, kung naghinatagay kita, kung may ara kita compassion sa aton nga isig kataw, bisan sa lapit lang naton balay. Hindi lang tani sa Christmas, kundi tani sa bilog naton nga kinabuhi. Wherever we go, kasi man ang aton nga ma-meet mga kaalaga. Make them feel, ang mga tao sa palibot mo, that every day is Christmas. Di ba mga kaalagad, maayong hapon gid. Susubong nga hapon sa Dear Life, may bago na naman kita. May mabatian nga istorya from our letter sender subong nga hapon. And before ginagreet ko gid sang good afternoon kag happy listening sa aton nga mga kaalagad nga galantaw sa aton, nga nagapamati sa aton through our live streaming sa aton nga Kasok official Facebook page. Especially happy listening kay Mama Mi, si Carmen Nuego, nga nag-celebrate sang iyang kaadlawan sang Lunes gid lang mga kaalaga. Sang November 30. Dungan sang Bonifacio Day. Nag-celebrate man si Mama Mingka. Again, belated happy birthday sa imong Mama Mingka. Bay pa nga tagaan ka pagid sang long kag healthy life. Kagahambal ni Mama Ming, hello DJ Aw. Wala sa isip ko na holiday pala last Monday at 2 p.m. tune in na po ako. Wala
Kala ko late lang, yun pala, lock kayong office. Good PM sa'yo and thanks for your greetings. Need to know. You're welcome, Mama Ming. Sweet love. Diba? Wala kita mga kaalagad sang Monday. May holiday man kita gali. Mga kaalagad sang Monday makita sa holiday. Though wala man kita naka-program. Actually, wala git naka-program mga kaalagad. Sang Dear Life kag sang aton nga COVID-19 special coverage. Wala gid kami naka-program kay tungod man nga Bonifacio Day kay nagapahuway man ang mga DJs kag ang mga anchormen. Yes, madaming salamat Mama Ming sa pagsuporta kapag lantaw permi sa aton nga programa. And maayo nga pagpamati man kay What the world needs now. si Manay Wawa. Sweet. Splat CrossFit. Shout out mo kas mga fraternal of Eagles. Kuya, Ate, and Bunso. Shout out mga fraternal of Eagles. Sino na sila, Noy? Happy listening sa inyo, Noy. Daming salamat sa pagpamati. Kag subong man sa aton nga mga kaalagad nga nakatune ina sa ilang nga mga radyo. Kasi hindi nila kita makita live. Aton mga itsura pero nagapamati gid sila sa aton nga tingog sa pamaagi sa ilang nga mga transistor, sa ilang nga mga radio, sa ilang nga mga radyo biskan diin man sila nga parte sang copies. Good afternoon kag happy listening kay Nanay Maya dira. Kay Tate Omi Is love dira sa sitio Tag-Aw, Dumaraw Capiz. the only thing? Nagsubong man na maayo nga hapon man sa mga taga-Dapdapan Elementary School again. Nga ginapangunahan sang ilang nga principal nga si Rona Patricio Odita. Yes, happy listening sa inyo Maninay. Kaya mga kaalagad, you can drop your comments sa aton nga comment section. There are mountains and hillsides. Kag aton na pagabasahon karon after sa pagbasa naton sang bag-o niya na naman nga mabatian nga istorya from our letter senders sa subong naton nga episode mga kaalagad. Oras naton 25 minutes after 2 in the afternoon. Kag umpisa na naton mga kaalagad ang pagdulong sa inyo sa isa ka istorya. And take your time mga kaalagad. There's just too little love. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Lord, we don't need another meadow. There are cornfields and wheat fields enough to grow. There are sunbeams and moonbeams enough to shine. Oh, listen, Lord. Dear Life, I am speaking from personal experience bilang isa kaasawa. So please bear with me. Background story lang. Nagpakasal ako sa isa ka lalaki tungod sa ginatawag nga arranged marriage. Hindi ko siya kilala. Sadto nga panahon, uso man ang arranged marriage, especially sa mga may tradisyonal nga mga ginikanan. Inang mga ginikanan bala nga gadesisyon para sa imo, kag abi nila, kaya nila, kag balaan nila tanan nga maayo para sa imo. Especially sa pagpangita sang imo nga partner.
Hindi ko na pag-isaysay pa kung nga man nag-end up sa ginatawag ng arranged marriage ang pagpakasal ko sa isa ka lalaki. Wala gid ko nagkamigo bago ako nagpakasal sa lalaki nga reto sa akon sang akon mga ginikanan. Kaghambal niya siya man, pero hindi ako magpati. OFW siya kag pagkatapos namon nga magpakasal, nagbalik siya insigida abroad. Gapadala man siya pero hindi enough kay may workman ko kisa. Ako na lang ang gabayad, kagagastos ang tanan nga mga expenses namon sa balay. Pagpuli niya after a year, nagbusong ako, kag nagbalik man siya insigida sa abroad. Gapuli lang siya year after year. Pagbata ko, nag-resign ako sa trabaho para mag-focus sa bata namon. Pero gamay lang ginapadala niya sa akon. Hasta nagdugay ako, or hasta nagdugay na, ako na ang nagbayad tanan, kay wala na siya gapadala, kag hindi ko na siya makontak. So, na-frustrate ko kag gingamit ko ang nabilin ko nga savings kay wala na ko choice. Wala ko kuhaan sang pang-adlaw-adlaw namon sang baby ko. Accidentally nabalaan ko kung ano natabo, nga man hindi ko na siya makontak, nga man nga wala na siya nagpauli. Na-discover ko nga may ara siya babae nga ginapalangga halin sadto pa before sa akon, or better say ang matuod nga babae nga ginapalangga niya kay arranged marriage man lang kami. Ini nga babae upod niya nga nagdako. Kilala nila ang isa kag isa for 17 years. Kag gusto pa gani nila ko nasadto na nga magpakasal. Pero ini nga babae damo ko na boyfriend. Kag ginigo pa ang boyfriend sang utod sang asawa ko. Gusto gid sang asawa ko ang babae, rason ko nga abisan kasal na kami, kag may baby na, maskin pili niya ang babae nga ato. Ang mga ginikanan niya hindi gid boto sa sini nga babae sadto, pero wala man sila may mahimo. Ginpakasal siya sa akon agud nga malikawan ng babae nga ato, pero ang ending, nagbalik man siya gihapon sa babae niya. Wala niya gid ako ginpalangga. Ginpili niya man gihapon ng babae nga tuod nga ginapalangga niya, bisan pa ginatunto lang siya. Bisan pa may pamilya naman ini. And worst, gusto pa niya kuhaon ng baby ko sa akon, agod mga buhi sila, kay gapati siya nga mangin good mother ang babae nga ato. Sa nagka-chance ako nga komprontahon siya, gindinay niya tanan pero madamo ako ginpakita nga mga ebidensya. Ang iya response, bayaan niya gid ako. Isla niya ang iya phone number, kag naghambal nga hindi gid magsuporta sa baby namon. Ginbaton ko kay balaan ko nga bisan anhon ko pa hindi gid matabo nga palanggaon niya ko. Ang marriage namon is a failure. Ang akon bata wala na sang amay, kag I am single-handedly supporting myself. Kag emotionally wrecked nako. Kay all my life nagulat ako sa tao nga magapalangga sa akon. Pero ang ending, ang tao nga gintinguhaan ko nga itugyan ng kabuhi ko, ginbayaan man ang gali ako.
Bilang conclusion, so as a personal experience halin sa points ng isa ka asawa nga nagahigugmas ng iban, pero ginpilit nga magpakasal sa iban, amo lang ni mahambal ko. Ang tao bisan anhon pa, bisan ginkasal pa sa isa ka tao, hindi buot siningon nga ginahigugman niya na ini. Kung ginpalangga gid man ko sang asawa ko, di tani wala niya ko ginbayan, kag daw ginhaboy lang ang iya bata nga daw basura para lang sa isa ka babae nga natunto lang man siya. Please, if you really love someone, don't wreck someone else's life by marrying if it's forced on you. Wala ka makaibalo kung higugmaon kagidman niya kaparehas ang pagpalangga niya sa iya true love. Kay tanan kita lain-lain. Marry the person you love. Kag kung hindi mo siya mapakaslan tungod sang imo mga ginikanan, hindi anay magbata hasta nga mabaton mo na nga palanggaon ini. It's not worth being miserable. May mga kaso nga kaysa sa pagbulaganay, ang asawa ginapatay ang iya bana kay gusto niya mga buhi upod iya kabit. Hindi mo gid mahigugmas sang buo imo asawa kung naila ka sa iban, kay always mo gid i-compare ang duwa, kay hindi ka na maghatag effort sa inyo relationship. Amo ni ang isa sa mga rason kung nga damo ang kaso sang pagbulaganay, even annulment. Ang insidente nga ini sa kabuhi ko ang nagpatay sa akon sang makadali, kag nadalahig pa ang bata ko. Ang pagsulat man sini mabudlay gid para sa akon, pero ginpadala ko ini agud kung sino man ang makabati, makahimo sa mga desisyon, kag better choice of partners. Ang other woman, subong sa pagkabalo ko may pamilya siya nga iban. Kag wala pagid ideya iya bana sa iya ginhimo. And I don't know. Kag wala naman ko labot sa ila. Sa bata ko na lang ang akon focus, subong, kag wala na sang iban. Himuon ko gid tanan para sa iya. And thank you guys for your kind words sa mga tao nga ara sa luyo ko sang tinion nga wala ako sa mapangayuan sang bulig. Madamo man nga salamat sa mga ginikanan ko kag sa bata ko nga nangyan strength ko sa pagbato sang tanan nga mga hardship nga natabo sa amon kabuhi. Sincerely yours, Wella. Mga kaalagad, nabatian ninyo ang istorya sa aton nga letter sender nga si Wella. Pero bago kita magbalik sa istorya ni Wella,
Gina-greet gid naton, ginatamyaw gid naton ang aton nga mga kaalagad nga nagatutok sa aton subong sa aton online streaming sa Facebook. Maayo nga pagpamati kay Sir Adalberto O. Arroyo Jr. Maayong hapon DJ, pa-shoutout naman sa mga PYM Baliwagan labi na gid sa amon Pinalanga nga Cora Paroko nga si Monsignor Bartolo. Nagapamati gid ako kaso permi lang ko ulihi. Yes, happy listening sa mga taga Baliwagan dira, sa mga PYM dira. Madamo gid nga salamat sa pagpamati, especially sa Ilada ang Cora Paroko sa parish priest nila nga si Monsignor Bartolo. Si Monsignor Bart, madamo gid nga salamat kay sa imo Sir Adalberto O. Arroyo Jr. Okay lang gid maulihi sir, basta importante nagapamati. Madamo gid nga salamat kag happy listening sa imo sir kag kay Ma'am Letlet Dislata-Diquiña. Maayong hapon DJ Au, keep safe always. Yes. Ikaw man, Ma'am Letlet, keep safe ikaw. Permi kag kay Sir Arthur Villesa. Happy listening sa imo sir. Merry Christmas dear live. Yes, Merry Christmas sa imo sir. Kag ako na feel ko na gid ang Christmas kay sa likod na kon. May ara ng may ara ng mga snowflakes. May ara ng Christmas lights nga color blue. Kag may ara ng mga dahon-dahon dira. Diba? Kanami lang sa feeling may ara light sa imo palibot. O kung may ring light man di sa atubangan ko. Yes, happy listening sa inyo mga kaalagat natin na nagatutok sa aton sa online streaming natin sa Facebook. Kag mga kaalagat, balikan na natin ang bago nyo lang nabatian nga istorya ni Wella. Medyo masubo. Pero at the same time, na sadyahan man ta sa naging ending kay tungod nga nalampuwasan ato ni Wella kag subong ang niya gani himuon niya gid tanan para sa iya nga bata. That's the spirit gid ya Ma'am Wella. Kung nagapamati man si Ma'am Wella sa aton subong, wala man kita kabalo kung ano gid ang nagkalatabo in details, pero gin statement niya sa iya nga sulat nga nagpakasal siya sa isa ka lalaki through unarranged marriage. Siguro subong nga mga panahon talagsa ambot lang ko may ara pa na may nakikita kita nga may mga arranged marriage, mga marriage or pag-asawahay sang isa ka lalaki kag babayi nga out of their will, nga hindi nila gusto nga or hindi nila palangga ang ina nga tao pero ginapilit sila nga ipakasal. The forced marriage pala mga kaalagat. Siguro sad to sa mga kalulahan naton, kag pila sa aton mga ginikanan, basi in a way naka-witness man sila sa ginatawag nga arranged marriage. Kag si Ma'am Wella gid ang isa sa mga masiling naton nga naka-experience gid sa ginatawag nga arranged marriage. Kag hastang nangin failure ini sa ilang kumbaga iya asawa kag siya wala sila nagdayunay gid sa ulihi kag subong isa siya ka single mother. Kag ang diba ang nagpanugyan pa sa ato ng atong letter sender, diba namin mga kaalagad kay tungod nga sa tanan niya nga ginagyan sa iya nga mga experiences bilang isa ka asawa, do mahambal kita nga daw grabe kid. Siguro kung matabo man to sa aton and di man physically nga masakitan kita, pero emotionally gid grabe gid siguro ang impact gid sa iya. Syempre
ikaw, may baby ikaw, tapos ay mo asawa, nag-abroad, tapos isahanon ka lang. Do, kumbaga wala ka gid upoda sa balay mo. Tapos wala na nagpadala imo nga bana, tapos wala hindi mo na makontak. So sa panumduman nga ina pa lang. Kabudlay gid panumdumon nga may baby ka tapos bayan ka sa imong asawa. Kagang imong panumduman pa nga bayan ka kay tungod nga may iban nga palangga ang imo nga asawa. Di ba? Masakit lang mga kaalagad panumdumon. Pero tama man si Mamuela nga hindi mo gid mapilit ang isa ka tawo. Hindi mo mapilit ang isa ka tawo nga palanggaon ka. Especially kung mga circumstansya sa palibot ninyo, diba? Di ba ginpilit lang man sila nga ipakasal. Isa man to sa mga factors siguro nga na dulot sa ilang nga mag-asawa nga magbulaganay. Parang isa man sa siguro ang worry man naton nga mga nagapamati is ang bata. Ano ayhan ang matabo sa iya, ano ang mabatyagan niya, kung sa tion nga makainsyindi na siya, o nga man amuni, nga man di niya upo diya papa. Diba, mga possibilities nga kinahanglan panumdumon ni Mamuela. Kag wala siya iba niya pangayuan sang bulig. Kundi ang iya lang kaugalingon. Thank you so much kid kay Mamuela. Oo, sa pag-share gid sang iya nga matahom nga istorya. Diba, damo gid siya guro na agyan sa tion nga ato sang tion sang iya nga marriage life. Before siya naging single mother. Syempre, gina-wish niya man nga tani ginpalangga siya sang iya nga asawa. Kaya ba niya gani gintinguan niya man itugyan ang iya nga kabuhi sa sini nga tawo. Pero ginbayaan lang siya. Diba? Ang manami lang tani. Kaya syempre, kung muto ang first relationship ni Mamuela, gina-expect niya man siguro sa ito nga mangin okay man, bisan arranged marriage lang, basi ma-learn man nila nga palanggaon ng isa kag isa. Kaya diba ulihin naman nabalaan ni Mamuela ang about sa mga relationships ng iya asawa sa ito nga babae, ang babae nga nangin miga man sang iyang asawa dati. Mar niya ang matuod ko nung ginapalangga sang iya asawa. Pero ang ending gali, wala, nangin failure gid. Wala gid nila na-learn nga palanggaon ng isa kag isa. Siguro ang isa man sa factor na nakita ko is ang ilang distance sa isa kag isa. Itong ining lalaki is an OFW, ang asawa ni Mamuela. Kaya muna dito siya nagatrabaho. Muna isa sa mga factor nga kung layo ay kamo sa isa kag isa. Siyempre, mabudlay nga mag-effort sa relationship, kung long distance. Diba, mas manami kaya nga upod ka mo para, siyempre, maka-istorya ka mo personally. Kaya kung may mga tion nga gusto ka niya istoryahon, ara lang siya da. Pero kay kinahanglan nga magkadusagawa sang iya nga asawa kay tungod para ma-provide ang tanan ng mga kinahanglanon nila.
amo na kinahanglan nila maglayo ay sa isa kag isa. Kagang ending, amo na tani ang rason financially nga maano sila ma-provide sa ila ang mga basic necessities nila, pero wala na nagpadala. Diba? Mas lalo pagiyad nga napalayo sa ila kag wala pa sila nasuportahan. Nai-imagine ko na kung gaano ka-stress sa mga tinion nga ato si Mamuela. Pero nalampuwasan niya. Kaghambang niya pagani sa akon na separate message for ya pasang iyang letter. Nahambang niya gina-share niya ini. Hindi tungod nga gusto niya lang i-share or trip niya lang i-share. Pero gusto niya nga i-share para man nga ma-inspire ang iban nga tao nga bisan ano pa kabudlay or ano pa kabudlay panumdumon sang imo nga problema or sang sitwasyon nimo nga inang panumdumon ba lang nga ay hindi na siya magbalik kay syempre hindi niya man ko palangga pilion niya gito ya ang mas palangga niya bisan kasado pa kami inabayaan niya gani kami nga duwa kami sang bata ko. Diba, mga panumduman hambang niya gani sa akon, tani ma-inspire ang mga kaalagad nato nagapamati subong nga malampuwasan man nila, kag may baloan nila kung paano sila kagawa sa mga sitwasyon nga kaparehas man sang iya nga ginagyan nga mga sitwasyon. Kag makapangita sang strength nga malampuwasan ina, kaparehas sa iya, ang nangin strength ko niya is ang iya nga bata. Diba? Amo na ang daw ng silbing Tagalog. O, diba? Ang gina-consider niya nga strength niya nga amo ni ang bata kung lang tawon niya kag panumduman niya nga makaupod niya ini for the rest of her life. Nga amo ni ang bata nga magabulig man sa iya nga mapahagan-hagan ang kapiot sang iya nga dughan, makita niya nga ga-smile ini, makita niya nga healthy ini, makita niya nga masadya ini, makita niya nga tanan-tanan ni ginahatag niya nga pagpalangga. Nagapalipay sa iya nga bata, okay na sa iya bisan ano pa kabudlay. Atubangon niya gid. Maskan wala siya asawa. Diba? Amazing gadya ang spirit ni Mamuela. Kagtani sa subong ang mga tinion. Subong ang mga tinion, tani ara sila sa ano na, yun kumbaga may gamay ng ng hope sa ila. Hindi lang gamay, dako nga hope. Nga bisan wala abi asawa or hindi makita sang iya bata ang iya nga papa. Yeah, there are still a lot of things in this world nga makapahappy sa ila. Kaya syempre, kay Mamuela man, siguro kung mag-abot man ang time nga gusto man siguro makita sang imo asawa ang imo nga anak, siguro give him a chance nga makita man ini kag makilala niya man ini nga magkilalahay sila. Kaya syempre bisan ano pa ang ihambal naton, bisan ibaliktad pa ang kalibutan. Charot. Oo, ano man nagyapon sila, mag-amay gina sila. Minagidya biological father. Kag kung in case man nga makakita ka sang lalaki nga palangga mo gid nga hindi lang i-arrange marriage sa imo nga hindi i-force sa imo nga magabaton gid sa imo tani atipanon kanya kag atipanon niya ang imo nga bata kag madamot gid nga salamat sa imo Mamuela sa syempre kay ini nga istorya do medyo maselan gid ini siya. Syempre it's about broken relationships, family relationships. Diba kabudlay like syempre ang pag-state mo sang babae nga ato na naging isa man ka rason kung nga man nagbulaganay ka mo.
Kag I don't know, wala man ko kabalo mamuela kung ano ang custody, kung sa imo or sa iya. O sa imo na iya ma'am. Pero tani mahatagan man chance ang imo nga bata nga makaupod man ang imo nga asawa. Kag I hope nga makapangita ka na sang pamaagi sa mga bagay nga kung madumduman mo lang to, okay na sa imo. Bisan masakit lang gamay. Pero baton mo na nga may gamay ka lang nga smirk. Kag mahambal mo nga it's worth it. Tanan nga pag antos mo. Especially pag gid kung imo nga bata, makita mo gid nga napadako mo sang maayo, di ba? Labis kan isahanon ka lang. Kag nahatag mo tanan nga gusto niya, tanan nga makapalipay sa iya. Kag makita mo ang ginasunod ka niya, ginataha ka niya. Di ba? Wala na sang iban pa nga makapalipay sa imo kundi mina lang siguro. Diba? Kung sino man ang nagpamati sa mga kaalagad, siguro kung magkabata man kita, sa may asawa pa ta, grabe kid, ang pagpalangga naton sa aton ng mga anak is unconditional. Hindi kinaya mabakal sang bisan na wala gid may makapares. Diba? Ang isa ka idoy. Kabay pa nga happy ka subong mamuela. Kaga amat-amat na ikaw nga mag-heal bilang isa ka asawa, bilang isa ka iloy. Kagtani naka-recover ng imo heart. pwede na mag-beat liwat sa iban. Kung may mga chance pa. Kag syempre depende na sa imo ya. And advance Merry Christmas, Mamuela. Kung diin ka man subong. Kag sa mga kaalagad naton nga nagapamati subong. Nang tani ang sulat ni Ma'am Wella makabulig sa inyo. Nga syempre to be wise sa pagpili sang inyong mga partner. Wala man ta kabalo kay syempre hindi na naton may baluan kung hindi naton makaupod ang isa ka tawo sa isa ka balay, hindi bala. Pero syempre, may mga pamaagi gid nga may baluan naton kung ano gid nga klase nga lalaki or babae ang aton palanggaon. That's why there are stages gani mga kaalagat when you love someone. May mga getting to know or mag-date ka bala mga kaalagat. Diba? Mag-getting to know dani ka mo, mag-date dani ka mo, magwa-gwa dani ka mo. Diba? There are chances to know the person. Nabaluan ko ano ang mga nagapasadya sa iya, ginahadlo ka niya, ano ang hindi niya gusto, anong gusto niya. Tanan man ta may mga preferences man kita. So, depende ka na sa aton. Pero, ang panugyan gid sa aton ni Mamuela is to, have a better choice. May nagigaya hambal, English gid to, better choice, ang ginatawag nga partner. Ay, syempre, kinanglan mo gid pilion Kaya may nagigaya makaupod mo adlaw-adlaw. Sa pagbugtaw mo o pagmuklat sa imong mata, sa pagpiyong sa imong mga mata, may nagidya mo makita. Kaya may nagidya ang makaupod mo sa mga decision making. Kung may ara ka na nga family or kauginingon nga family sa ulihi. So, choose it wisely mga kaalaga. Ito parehas pala sa pagpili lang sang hindi gali. Hindi na sa pagpili sang bayo or sa kung ano pa da. Gani, be careful gid, especially sa mga kababayan andera. Pagpili ka mo sa mga lalaki nga hindi ka mo pagsakiton. Physically, emotionally, sa tanan. Physically gid. Hambal gani nila kung sakiton ka sang isa ka lalaki, once lang, maabot kinang adlaw nga madugangan hasta na na-abuse ka na ang bilog mo nga pagkatao.
gani. Thank you so much kay Ma'am Wela sa sinang panugyan sa atin ng mga kaalagad who is searching pa lang or ano pa sila, on the way pa lang sila sa pagpangita sang ilang the one. At syempre sa atin ng mga kaalagad nga ara naman sa sa enjoyment sa ginatawag na marriage. Diba? Love your spouse, don't cheat, mga binabala. Kaysa bunga panahon, dama na kita nakikita sang mga senaryo nga ang mga kabit o nagiging nagid sila, mas aggressive pa sila sa mga matuod nga mga asawa. So please take an effort nga palanggaon gid. Ipakita in many ways sa imo asawa ang imo nga pagpalangga. Communication gid mga kaalagad. Talk to each other nga inang wala bala nagabaisay lang permi ng arguing instead of discussing. Kung ga-discuss ka mo yan, nagapamati ka mo sa isa kag isa. Sa punto sang isa, kag sa punto man sang isa. Pero kung ga-argue ka mo, ang punto sang isa, wala mo ginabaton. Gina-ignore mo lang. Kag ang imo lang ang dapat masunod. Ang imo lang ang tama. Oras naton mga kaalagad, 3:00 impunto na sa hapon. Magabalik kita pagkatapos sang 3 o'clock prayer. Each day at 3 o'clock in the afternoon, the Philippines pauses for a brief moment of prayer for peace and forgiveness of sins. 3 o'clock in the afternoon is the hour of great mercy. At this time, our Lord Jesus Christ died on the cross and redeemed the world. Let us now get our prayer leaflets ready so we may pray all together the 3 o'clock prayer. Let us pray. You died, Jesus, that the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. We have just as one nation started the beautiful 3 o'clock habit. We have just prayed to our Lord Jesus Christ for peace in our country and the whole world. We fervently hope that we started in you this 3 o'clock habit for you to keep and offer a few seconds of your time each day to talk to Jesus and pray for forgiveness of sin. What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's, just too little love. What the world Mga kaalagad, nagapamati ka mo sa 88.1 Kadera FM sweet love sa Wednesday episode sang Dear Life with DJ Al. for everyone. Oras natin mga kaalagad, it's 2 minutes after 3 in the afternoon. Another mountain there Nabaging nga salamat sa inyo pagpamati kag pagpahulam sa inyong oras. climb.
diri sa aton nga programa mga kaalagad. Madamo yung salamat sa aton nga letter sender. enough to cry. Abay pa nga madamo ka man nakuha ang mga leksyon mga kaalagad, mga pagpanugyan. Rin sa aton nga letter sender mismo. The world needs now. Kaya kamo mga kaalagad, if you have stories to tell, mga moments, mga significant events sa inyong nga kabuhi, There's just you can write it out mga kaalagad kag ipadala sa aton nga programa si Dear Life para makapa-inspire sa mga kaalagad naton nga pamati sa aton nga programa. Yes, pwede nyo kita ipadala mga kaalagad sa aton nga phone number nga 0907621665 o kung sa aton nga Facebook account nga Capiz Archdiocese Sac. and we Sa aton Gmail account nga capiz@gmail.com. and moonbeams. Kag malantaw nyo mga kaalagad ang Dear Life kag mapamatian ninyo sa radyo. Hindi nyo malantaw sa radyo pero mahimo nyo malantaw mga kaalagad. Mag-view ninyo sa aton online streaming kada alas 2, tubtob alas 3 sang Monday, Wednesday kag Friday. It's the only thing that there's just. Sa Facebook mga kaalagad, nag-stream kita live. Kag subong man sa YouTube channel nato. Hindi pagkalimti mga kaalagad nga Just mag-subscribe sa ating YouTube channel. Pwede nyo man i-click ang bell button para ma-notify ka mo kung nag-live ang kasak. Madamo gid nga salamat mga kaalagad. need to know. Yes, and advance Merry Christmas. No, pila na lang kaadlaw kag Pasko na. Amat-amat na kamo mga kaalagad. Pero sige hapon, kung para sina mag-online mag-shopping ka mo da, pwede online lang. Pero kung gusto niyo mag-shopping diri kay malapit lang kamo sa mall. Ano lang mga kaalagad, halong lang gid kag mag-suksok kihapon sang mask, kag face shield, kag magbalan gid sang alcohol, maghugas gid sa mga kamot ninyo. Kag mag-observe gid sang social distancing, sang 1 meter distance sa isa kag isa. Mga kaalagad, halong gid kamo kung diin kamo magkadto kay the more kita nga sa gihapon nagapanumdum or naga-follow sa aton nga health protocol sa COVID-19, the more nga maibsan naton ba Tagalog mapaganhagan naton ang kaso sang COVID-19 diri sa Capiz. Samtang naga-prepare kita for the upcoming Christmas. Anong gyapon? Beware man gyapon mga kaalagad sa aton nga palibot, sa paggawa naton. Kag syempre sa mga get-together, halong gid mga kaalagad nga para sina kung may ara ka mo mga family reunions, okay lang mga small families nga magkililita. Pero kung yun ang damo-damo na bala, tapos wala nag-observe sa mga health protocol, maabudlagin ang mga kaalagad. Pwede gida ang makahawa kagid. Needs now. Siyempre kung damo-tao, the more pagit na mga tao ang mahawaan. It's the So please, beware gid mga kaalagad. to And advance Merry Christmas sa inyo. needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Kag madamo man nga salamat sa aton nga mga kaalagad nga nagalantaw sa aton sa live streaming naton, especially si Jovelyn Orbe, And kag Jomeline Ripolio Olivar, Arthur Villesa, Jeline Malan, Jojo Domingo Orbe, Splat CrossFit, Adelberto O. Arroyo Jr., Rove Contillo Siloso, Becky Lana, Ana Ocastro Subuero, Harim Labrador Solatorio. Magid nga salamat mga kaalagad. Kag magkilita ay kita sa liwat sa Friday, the same time, the same station. truly love what the world Always ninyo tandaan mga kaalagad, wherever you go, radiate only love, only light, only healing. Ini ang inyong DJ Au, sincerely yours. Lord, we don't need another meadow
What the world needs now is love, sweet love. It's the only thing that there's just too little of. Masakit, masubo, masadya, mabudlay. Mga naagyan nga nagatudlo sa matutuod nga kahulugan sang kabuhi. Mga kasaysayan nga sa subong nga panahon kung madumduman ginakadlawan. Mga istorya nga nagahatag inspirasyon halin sa lanari-sari nga henerasyon. Gani, isulat kag ipaambit sa diary sang inyo kabuhi. Ang Dear Life. Programa nga nagapahanumdum sa aton nga ang kabuhi magapadayon kung ang pagkikugma ara sa aton. Karina, mamati ta. Dear Life. What the world needs now is love, sweet love. No, not just for some, but for everyone. Dear Life. Where's my angel? 하루의 끝을 들리운 Someone call me, save me please. 지친 하루의 한숨뿐 사람들은 다 행복한가 봐. Can you look at me cause I'm blue and gray. 거울에 비친 물의 의미는 웃음에 감춰진 나의 색깔 blue and gray. 어디서부터 잘못됐는지 잘 모르겠어. 나 어려서부터 머릿속엔 파란색 물음표. 어쩜 그랬어 치열하게 살았는지 모르지. 부하들을 돌아보니 여기 우두커니 손이 나를 집어삼켜버리는 저 서스퍼른 그림. 여전히 더 파란색 물음표는 과연 불안인지 우린지. 어쩜 정말 후회 동물인지 아니면 외로움이 나올지 여전히 모르겠어. 서스퍼른